Rabiya Mateo, o kon Jam Magno. Pili kamo. Pero kung akong inyo nga papilion, wala sang durog amo, kay Rabiya Mateo gyapon ako. Pero antes naton pag-istoryahan ang akon komentaryo publiko, syempre, manamyaw anay kita. Mga taga University of San Agustin, Iloilo City. Maayong adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo gyud salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Wala ako labot sang color-color. Kay may glitters ang akon. Wala man ako labot sang inyo nga political standpoint o kung sa diin kamo nga kampo. Kay ang akon nga mahatag na ako sang akon nga reaksyon sa ginhambal ni Jam Magno batok sa kay Rabiya Mateo, kay daw indi insakto. Sus, Magno, kung magkomentar o kung suyaan nimo si Agot Isidro, nasadyahan ako. Pero kung ang imong suyaan ang Ilongga nga gwapa, lain ina nga istorya. Nag-disagree lang si Rabiya Mateo sa statement ni President Duterte, hambalon na nimo nga indi pagsuportaran sang mga Pilipino. Ay, nano? Ano klase utok kag pensar inang imo? Naghambal ka nga nagatrain ikaw sa mga beauty queens. Nagpadaog ikaw sa mga beauty queens. Nagpadaog, pero indi ikaw ang ginkoronahan. Gani. Hoy, tubol, bugtaw, kag mag-sure. Nag-disagree lang si Rabiya Mateo. Ikumparar mo na dayon kay Amanda, representative sang Thailand, nga basi kay Amanda pa lang, indi ka nakasarang. Indi nimo pagkumparar ang kada babayi, kay kada babayi unique, kada babayi lain-lain, lain-lain abilidad, lain-lain kapasidad. Kag lain-lain ang aton nga opinyon. Kung ang opinyon gali sang isa ka tawo indi pareho sa imo, pakalainon na nimo? Tonto. Gani, hoy, babayi nga daw gasol ang lawas. Gipos. Hipos. Women empowerment. Sa diin ka? Buhi ka pa bala? O kung ginpatay ka naman nila? Nag-disagree lang. Indi pareho sang imo nga ginapatihan. Imo na ginsuyaan. Mambal ka nga kabuki sa iya. Indi ko maintindihan ang fashion sense niya. Magprepara ka na sa mga suloksukon nimo para sa Miss Universe. Ay, Magno. Sa prangka nga istorya, biskan ukay-ukay, relief, baratuhon biskan ano nga color, kung ipasuksok kay Rabiya, kay nami lawas kag taas, ayos na. Ang importante, gwapa, kag ginahambal ang matuod-tuod nga ginapensar niya. Indi pareho sa imo. Daw lipong nga bangros. Kag sa balod, magpaanod. Gani. Hoy. Babayi nga daw drum ang lawas. Tani sa kamatuoran, ikaw makamarasmas. Si Rabiya Mateo ang epitome sang kagwapa, sang pungsod ta. Pero ikaw, ang epitome sang kanser sang komunidad ta.